Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Sabado sa 20 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon para karon nga adlaw. Ini mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. D3 Bayo, tambal sa ubo, sipon Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:34, Sabado subong, madugsing kita sa politika. Puwerte ha? Gabagang ang politika. Ti siling ni Senador Ping Lacson, ginpalayag na niya si Senador Manny Pacquiao. May handom giman ini nga magpapili bilang presidente sa tuig 2022. Siling niya, nagpalapit siya sa akon. O galing, hindi lang niya luyag ipalinton dayon bangod sang pandemic. Pero, klaro, kag maatag nga may plano gid si Senador Manny Pacquiao nga magpapili presidente sa tuig 2022. Pananglitan magpapili si Pacquiao lang siguro. Nga kung subong may eleksyon, isa ka bulan na lang, si Pacquiao ang mas preparado sa tanan. Hindi mo yan malahog-lahogan si Pacquiao. Ang tanan nga mga panakot para magpapili presidente, ara kay Manny Pacquiao nga aman. Sa eleksyon dapat may kwarta ka kung magpapili ka sa nasyonal binigit sa pagka-presidente. Di si Pacquiao kung kwarta ang paggambalan, sufisyente. Kinahanglan may partido ka. Si Pacquiao may partido. Kinahanglan may makinaryas ka. Tinatural kung damo ka kwarta, masunod na niya, ikasamong makinaryas, pwede. Kinahanglan may propagandista ka. Di wala question. Kung may kwarta, amula na yung masugo, madamo na yung mag-aarangkada, himuon propagandista ni Senador Manny Pacquiao. Sambot silingon, hindi mo masiling nga daw kutaw-kutawon mo ang pagpapili ni Manny Pacquiao. May tulog ng iban nga enkwentro kung si Manny Pacquiao ang madalagan presidente. Puwerte ni ang tanan nga panakot para gamiton sa politika, ara kay Pacquiao. Nga wala sa iban nga kandidato. Hindi nila hog-lahog yan magpapili si Manny Pacquiao. Puwerte ni. Hindi mo na siya ma-underestimate siya nga siling mo, ahaw nga boksidor. Oo, sang una. Pero subong nakapundar na niya si Manny Pacquiao. Amo na ang iban gasilinga. Nya, hindi tana kay boksidor malang na. Pero sa dasiling ko na kung patigayunon kang umarangka si Pacquiao sa pagka-presidente, budlayan man ang pangunta malibog ulo sang iya sini nga kontra sa politika. Ang tanan nga mga bagay sa isa ka politiko, ara siya mo.
Labi kag labaw sa tanan, puno man ang bulsa. Tiya mo na nga, hindi naton masiguro, once nga mag-arangkada si Manny Pacquiao, magpapili presidente sa tuig 2022. Hindi ka pas na. Kung magdaog si Pacquiao, bantog na kita sa bilog nga kalibutan. First time sa kasaysayan, kag history sa pungsod Pilipinas, nga may presidente kita, nga champion nga boksidor. Artista man, singer man, basketballista man, deporte, makain ka dyan. Ikumparar sa iban, ang buot silingon niya, lupit ya sa hinganiban si Manny Pacquiao. Manny, laga na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Ang ikaduha nga hutong sa ngaton nga balita kag komentaryo idul
6:44, another round sang aton isyo politika. Ang Liberal Party wala pa sang tindog sining karon arangkada sang Juan Sambayan apang ini sila abierto sa pagpakighinunanon. Kahapon siling ni Kiko Pangilinan, Senador Francis Kiko Pangilinan, ang presidente sang Liberal Party, siling yati ang politikado hindi pa man subong prioridad bangod kay may ara sang pandemya. Pero siling ni Pangilinan, ang Liberal Party wala pa man sang opisyal nga tindog, labi na gid ining bag-o gimporma nga koalisyon ang Juan Sambayan nga nagapanawagan sa pagbutang sang Unified Opposition Ticket para sa 2022 nga eleksyon. Pero abierto sila sa pagpakighinunanon. Di masadya ini. Kay man dali na lang mo. Sa Oktubre, filing na sang Certificate of Candidacy. Tiga panawagan ang Juan Sambayan, koalisyon. Kung sino ang pwede magkoalis, diin ka man nga partido politikal. Ang tuyo sini, maghimo sa isa ka mabaskog nga oposisyon. Ikontra sa administrasyon o kung sino man nga kandidato nga ibutang ni Presidente Rodrigo Duterte. So masadya ini, tipon puwersa ang mga oposisyon, wala man gapahimunong ang administrasyon. Sigurado, matipon man ini sila puwersa, kag magapili man kung sino ang ilamangin kandidato nga ibunggo nila sa oposisyon, kag ang mapilian ni Presidente Rodrigo Duterte nga mahimo ibulos sa iya pwesto. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong
kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Ang masunod nga isyo, idulong sa aton sang Santon Plus Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 50. Kapon ga monitor kita. Do kasadya man niya sang bayluhan na tinaga sang PNP chief nga si General Dibol Sinas. Siling niya, wala kuya mabakunahan ha. Ya tani kung bakunahan ko, kung tani wala ko maigo sang COVID-19 nga nga nagpalayag sini ang PNP chief bangod ang kolumnista bala nga anay special envoy mga ni to China nga si Ramon Tulfo. Anong siling ni Tulfo? Nya si Sinas ni hindi ni madutlan sang COVID, maayo na siya kay nabakunahan na siya sang smuggle nga bakuna gin smuggle bla ang Sinopharm vaccine sang Nobyembre pa sa nagligad nga tuig. Diyos siling sang PNP chief ay nagano-ano niya Tulfo Wala kuya. Wala ko mabakunahan. Ginklaro yan, hindi tuod na ang ginsulat sa kolom ni Tulfo. Nga siya kag si Tulfo nabakunahan ha. Siling niya, di niya nagkuha sang report ni si Tulfo nga nabakunahan kuya man sang iya bakuna sang China. Ya kung tani ko nabakunahan ko, tani wala ko naigo sa COVID-19. Bauti ano ini ang masadya nga inisyuhanay. Pwede malanaya nga maisyo kaya sang tinaga, pati ang chief sang PNP, ang balon mo nga nakababakuna na, pwerte ang wiper sa ulo ni Sinas. Yan din niya tuod. Di nagkuha ni Tulfo sa balita ya. Akalain, puwerte ang sinabtanay. Grabe mas Tulfo, no? Puwerte. Chief sang PNP na. Patalango niya pa ang tao. Ti karon no? Siling sang PNP chief kasi Sinas. Nagano-ano. Wala ko yaka pabakuna, ha? Di siya nagkuha balita nga nagdungan kami. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagliga
dakon nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:55 na. Bawa ang Semana Santa apektado no perti sa COVID no. Ang tanan-tanan ang mga tradisyon naton kag kustombre kinakasya tanan inurot yagid. Karon naman iya pating Semana Santa apektado ga monitor kita kahapon ti kadamo no sa unaya Semana Santa may mga prosesyon, may mga duaw, may mga halok sa Santo Entierro. Ti subong daw hindi na pwede. Pwede ka lang to kapalapit sa Santo Entierro, doko ka kuno, kag daw magluhod ay pangamuyo. Pagkatapos may prosesyon, hindi makainta ang mga tumuluo, ara lang sa kilidalan, sindi lang kandila, kadako sang mga ginpang-isla ni COVID, no? Tanan nga aktibidades, dalagko nga mga kahiwatan, linigwat ya tanan. Ano pagidahyan ang mga kostumbre naton kag tradisyon ang dulaon sang COVID. Namo-damo na mo. Bisa, halok, agbay, tanan na lang dula gid tanan sang COVID-19. Ang mga manami nga kostumbre, pati pagdungan kaon daw hilabtan pa. Nya kung mahimo pa lang, hindi ka mo magdungan kaon, isa-isa lang kalain. Tanan nga mga maayong batasan gid sang Pinoy inurot gid ni COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:57. Ining mga balita ka mga isyo gindulong sa aton sang sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Edin Aboso. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,